Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine, Standard Time, las 4:47. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:48 sa liwat may hapon Bacolod, Negros Occidental. Ang aton sining nga mga kaksyon dira sa Negros Oriental. Tagpalabati naton sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kutob malabutan sa aton sini broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan. Aksyon Report Afternoon Edition, Martes nga edisyon. Petsa 21, bulan sa Abril sa Quiapo, nagabibilin sa tuig 2020. Aksyon Report After Edition, pag-aopda na magkita sa atong siling mga patrol unit reporters in action. Asay na karon fielded na sa tagsa nila sinika mga areas of assignment. Sa paghatag naman sa matudtuod nga sitwasyon, mga balita sa Police on the Spot Report. Sa Kutob Malabayan, Masiplatan, Dalonina, karon nga hapon sang inyo palatungtunan. Syado ka init sang panahon. Amo ni oraso baw nagatagiti pang init. Dugangan pa sa init man nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Way kaso, importante mayo lang tsimpo.
Kung ano kainit ang ginexperyensyahan sa aton nga mga pumuluyo, ngara lang sa sagwa sang ila sinipuloyan, mas doble ang kainit nga gina-eksperyensyahan sang halos nagapila sa pagkuha sang benepisyo social amelioration program sa mga Banua kag syudad. Sigurado ko amo ni oras gaginutok pa. Diri sa Bacolod may mga barangay nga sa gihapon nagapadayon ang tagtaganay. Ang nauntat kahapon nga tagtaganay sa barangay 35 subong ginpadayon. Ang barangay Takuling sigurado padayon man ang tagtaganay. Do ara bala sa Bacolod City National High School gym ginbutang. Mas mayo kay maluligwa na. Isar paano, hindi gid masyado kainit. Nagakalipay ang nagabaton, nagakasubo ang wala makabaton, kagin disregard. O kung wala ginaprobahan sa aton siling DSSD. Kaya may ara iban nga nag-apply to bala sa pormas na wala gin honor, wala gin tugtan sang DSSD nga sila makabatom sang kayuhan hali sa gobyerno nga 6,000 pesos. Tiga mulumudlo ang ila sila subong kalimutaw. Much more katiyang iban nga siling nila kuntani kami ang makabinipisyo kay kami ang pigado pero kami pa ang tugal po, kami pa ang wala makabaton sang kayuhan halin sa gobyerno. Tiyang tanan hindi tagin ma-please. Gusto man kuntane sa mga barangay official naton sa natongda nila nga barangay nga ang tanan nga pumuluyo maka sulat sa SAC form o galing kay ti sa nasiling tana limitado. Ay iban nga rin kasiling na lang katani tanan na lang nga pumuluyo sa bilog nga barangay bala, tanan nga house hold, tanan nga pamilya, pasulato na lang sa pormas, ipadala na dayon sa DSSD, kag bahala ng DSSD kung aprobahan o kung i-disapprove nila. Ito may ibang gijagalain buot mo na dapat tani kami ang apigado, kami paya ang wala maka sulat sa pormas sang Special Amelioration Program forms. Lantawon tada karon sa sitwasyon karon sa pila ka mga barangay diri sa Metro Bacolod, gintutukan na sang aton sila nga Patrol 2, Crosswind Patrol with Aksyon John Diaz. Siya na nagatutok sa mga barangay na subong nagapanagtag sang kayuhan. Tini nga hapon nagpatigayon man sang meeting ang Interagency Task Force on COVID sa probinsya. Nagsumeter sa ila sining observation, nagsumeter sa sining report sa panel sa papanguna ni Governor Bong Lacson. Araman si former Congressman Alvi Benitez. Nagpamati sang report sang kada departamento sang gobyerno provincial, Coast Guard, DSSD, ang aton sining Provincial Health Office, di may mga banwa na nga subong ang tagtaganay sa mga barangay, ara na, nagapadayo na, may mga schedule man nga mga banwa sa aton probinsya nga posibilidad sila ang masunod nga schedule. May mga suggestion, nakalabot na si Torpangon sa gobernador,
na dapat ang magpanagtag sa kwarta hindi matabo sa mga barangay, sa mga banwa kung syudad. Dapat ang tagtaganay matabo na lang sa munisipyo tungod sa ginatawag seguridad. Ti kwarta na yung nadalaya mo. Mayroon ako linibo-libo, ginatos kalibo to the extent nga nagalambot sa minilyon ka pesos ang bit-bit sa taga DSSD agod ipanagtag sa mga barangay sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Para sa seguridad ti ang suggestion nga hindi nila magkadto sa mga bulo barangay ang aton nga mga city kag municipal social welfare development officers. Instead sa mga banwa na lang abis sila makadto kag sa banwa na lang tagtaganay para malayo sa disgrasya. Kwarta na yan mo sa nasiling ko nati ginatos kalibo na yan minilyon ka pesos ang bit-bit nila. Ti puwera palayo lang basi kung ma-diskitan lang. Although nga ti may mga policeman. Ito para sigurado sa banwa na lang o kung syudad pati gayunon ang pagpanagtag sang kayuhan hali sa gobyerno. Do, okay mga suwestyon ha. Para ba natarang sa seguridad mo sang tanan. Ano mga bulo balita nga bantayan naton report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters base may update karon si Aksyon Eddie Nabuso. Ang aton sining nga correspondent temporaryo nga nakuha sa trono ni Loverboy Aksyon Marlon Hinovea sa Kapitolyo Provincial. Sa City Hall ti ang report dugay-dugay dal ni Aksyon Dale Salazar. All set na papatuman sang pag-regulate sa provincial karpas umpisa buwas gadlaw suno sa city government sa syudad sang Bacolod. Ang dalagko man nga mga balita sa nasyonal, mga opisyal sa gobyerno hinmanduan nga ipadayon ang diskusyon angot sa pagdesisyon sang ECQ. Presidente Duterte nagtanyag sang 10 milyones pesos nga padya kung sino man nga Pinoy ang makadiscover sang COVID-19 vaccine. Wow! Kasi may arada nga vaccine nga maka patay sang virus sa COVID. Matag ang presidente 10 milyones pesos. Wow. Ang laki-laki ha. Sa piya kabayan ang atong sining nga mga mamalidha ginapangabay kay Presidente Duterte nga extend ang serbisyo sang government contractual employees tubtob sa katapusan sang tuig. Sa piya kabayan 23 ka personnel sang Armed Forces of the Philippines naka-recover na sa COVID-19 samtang napulo ang nagapabilin sa ospital. Sa ito na nga Armed Forces of the Philippines at PNP ito sobra 50 ang biktima sang COVID-19. Ini may mga balita niyo sa mga frontliners tabla sa mga barangay tanod kag mga BHW sa aton barangay. Ang bati ko daw pwede na kamo makasulod sa social amelioration program. Uy, kanami ka balita ni. Di dapat gidi. Sila ni ang serbita nga taming mo. So dapat ang taming pabakuron ta para hindi makapenetrate ang virus. So muna silang aton nga mga taming, aton nga mga frontliners. PNP, tanod, BHW, ang arag-obra sa gobyerno, hospital naton, government hospital. Oh, di dapat lang worth para sa ila
dapat gid katagaan sila. Muslim lang nga sila ang frontliners, sila ang nagaatubang sa COVID-19, pero kung kayo sa gobyerno, mabilim pa sa tabtaban. Tiwa nami ni nga balita ining adlaw. Kaya mga barangay tanod, aton nga mga BHW, daw saranggid sila makaabil sang social amelioration program. Di what about ang aton PNP, ha? Kung hindi mas lakabaton sa basi may makahutik may kay presidente, gamay lang abing insentibo. Although nga ti obra man na sang pulis mong, pero ti mas mayong kung may gamay nga konsuelo bla. Pakonswelo ba? Pakonswelo. Pila man na obra, obligasyon na sang PNP naton, pero ti gamay nga pakonswelo abi. Gamay abi kag daw ulo insentibo abi sa mga frontliners naton nga mga miyembro sa PNP. Kapulaw bugtaw man Islamong. Sa tuod lang kapoy na gid ang aton nga mga government agencies concerned sining krisis kaya tubang sa pungsod Pilipinas, pero ti wise sila mahimo obra nila dapat obrahon. Pero ti mo na siling ko bala ang ila sining sakripisyo tagaan taman gamay nga konsuelo. Okay ka man Toto Ilray? Ayos ka na sir, no? Okay man na sir? Ang sakripisyo nila gaan tami gamay nga insentibo, okay man na? Sakripisyo plus insentibo. Hoy, kundi ka dami. Let's daw may rason bla. Di mo naguro pag idingot sang gobyerno ta para sa mga frontliners ta. Mo nang pinaka-importante. Kinanglan gid nga kati way takabalo kung saan uni matapos ang krisis kang itubang naton. Tamo na blang iban nga mga congressman, iban nga mga senador naton, nagapanga vice presidente nga dapat ipadayon ta ang natawag nga enhanced community quarantine. Kita mo sa Luzon may mga barangay na nga ginpaydalom sa lockdown. Isa dire ang aton nga probinsya sang Negros Occidental, barangay na to, Banwa sang La Castillana, gin-lockdown na. Tungod sang report after nga nabadiskubrihan nga may positibo sa COVID-19 ang isa sa mga residente sang barangay na to, Banwa sa La Castillana. Tikon pa magi ini nga ma-reduce ta ang kadamuon sa mga biktima sa COVID-19. Iti ko di madnin sa Pilipinas, 6,599 na ang confirmed cases, 437 ang nagkalamatay, 654 ka mga pasyente ang nakarecover. Tikon si DILG Secretary Panaton, siniya tikon wala gurugin lockdown sa gobyerno ta. Siguro mangita ka lang ginatos kalibo to the extent nga base magsaka pa minilyon ang mga mangin biktima sang COVID-19 kung wala gin patuman ang lockdown sa pila ka mga riyon sa aton pungsod sang Pilipinas. In spite sina damo gid gihapon sang mga pasaway naton nga mga pumuluyo. Bisan ano nga hambas ng gobyerno, may ara gid jaya tiga bagol. Iba nga pawala lang. Pero ti amo na siling ko ang masakripisyo gobyerno gihapon. Ayos! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:05 na. I-check na ka to sila nga patrol, Aksyon John Diaz. Ibaloon ta sitwasyon sa Metro Bacolod. Kung di subong si Aksyon John, ha? Tutok ka barangay subong. Ang takuling mo't kung pila na ka porsyento nga
Natapos sa tagtaganay. At sa kong barangay takuling dili makuha isa kadlaw mo. Mangita ka ni 2-3 kadlaw. May matabo nga pagtagtaganay. Sobra daan city mil mo ang posible candidates para sa SAF. I-check na si Aksyon Jan Diaz sa sining hapon sa ato sining pagpangalagan. Jan, may hapon. Jan, please come in. Nom ang ari dari Aksyon sa may VCPO headquarters. Nom ang? Nom ka mga lalaki nga nagpasaway blaw, laho mong quarantine pass, dahil ng number coding, no? Actually, hindi sila nga itong pinakatuyo. Galing kiti sila ng store studied karon nga po. Okay. Sila lang dingyari sa sulod sang diguro do at bako si manaligad nga do korong. Nga butangan dari mismo sa may basketball court sang headquarters Aksyon Eric, no? Ginkudalan sila? Maging kodalan di sila. Para sa sulod sila sang kudal. Kaya para di sila ngagwa. Para sila gagwa. Ang lahi, di karon tiyang ang kumaulanan, sila pala Aksyon ninyo, malunan di sila madalagan. Yung bako tiba siguro pa sulod sa opisina ni Sir Pula. Hindi na sila? At iba siguro dra sila karon sa daan, dablang headquarters sa dao. May lapit lang kita dra Aksyon Rec. Nagagahan na nga maulan? Bacolod City Police Office. Nagagahan na dyan nga maulan, ano? Ang ininggit at tiniran nila mismo Aksyon Rec. Jan? Aksyon Rec? Ano? Gahana nga maulan, aw? Wala man natin kagapon nga daan nagulan. Gani? Way galom subong? Away galon subong. Pupuli mo to gapon na putsag hindi. Ano? Pupuli mo? Why? Why na to? Tapos na. Tapos na, no? Oo. Galing isang timplano nga pagkatuto namon, batsagan itong medyo basa-basa ang duta. Oo. Ay kiting kamalo kagabi ka naman nakapuli, man gabi mong... Gani? Batsag sa ulan. Papuli ko gabi at lutawhay na. Kag-even ang taga-sumag area, Oo. damat man sila kiti nagkabulo-batsag man sila sa pagulan. No, nagkagulo ginawa man sila Aksyon Rec, no? Okay. Anyway, karon nga hapon, naritigli si Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Viñas. Din siya? Ako, galing ko, gagaperting iya nga call center. Ha? Call center, di sa city, sa headquarters. Call center? Oo, damo, sa may ginatawagan, Trilo kayo, may kakall naman sa iya. Pero sa ako kay city, kay kabalokat, ang kabantayan, ay masala sa Bacolod mong. Oo. Lasa na nila sa ako, pinitita na, no? Hidlalo ko na tingog yan mo. Ha? Hidlalo ko tingog ya. Ano, hidlaw mo ko tingog, yan pati Okay, ang ato, permi may interview si PIO, BCPO, Colonel Pico, lang permi mo. Kay kabalokat, si city, do sa direkto ang sa interagency. Moski ang gusto nila dari centralized, hindi nila gusto nga bugtak Aksyon Rec ang information. Oo. Katabo bigis na kung nga kuhaan mo si isa mo ni information basi blind ba sa isa lingin ulo. Kaya mo nagalagin ko isa ginakuhaan ko naman na si Sir Pico para pattern kagalay, no? Yung nangyari sila na put up nga do sort of command center, no? May sila Aksyon Rec. Tanang reports na tanang kaladto kagalabot. Duwa lang man na makuhaan mo gid mong para straight pero ang desisyon kay Sir si Gid Binyas. Di siya to coordinate sa city. Pero ang command information, even traffic Aksyon Rec, bong ang pagpasulod sa mga salakyan sa Tosol sa Libot. Makuha mo, it's either duwa lang ka persona, it's either kay Selyada, ang sa operations, or si Sir Pico, kay sa spokesperson, no? Gani, oo. Lagi na ang, kay Kagmayo, pagit sila man magplastar man, no? Oo, kasi lagi may trabaho mo. Sila gid man ang Si Colonel Binyas, more on supervisory na siya. Timas lapat, kay ang tanan niya ginaano ni Sir Viñas, pati pag decision making, Aksyon Rec, ang deployment, ginalingin isang ulo, subong kay kita niya, ito ni mensahe na ligad sa mga kapulisan, na balik kapoy na kining mga pulis ko. Oo, kapoy gidi. Kinanglan na lang ginila motivation, ini Aksyon Rec. Motivate na lang nila pagkigan na. Amo na, wala, amo ni si Sir Viñas. Pakagi nga nakawati nga naging pang yaw-yaw, pang kigan yung mga pulis. Kaya lalabin niya sa sitwasyon sa mga pulis, so baka kung pwede pala nga na yan, mapaway-pawahaw yung gina na ng pulis na mo. I think kung ginaplastar yung Aksyon Rec, ang proper naman nga management, para malesen man ang number of working hours nila. Gani, at least ang naka-duty, bala makapaway-way, man bisan lawig-lawig man bala. Oo, amo ning ginatunan subong sang mga kapulisan. Oo, kasi iba na pila dyan ang tag 12 oras ang duty hanay. 12 hours kitanan, 12 hours, 12 hours. Si Babla, makamapadutihon mo 12 oras ang pulis naton. Pagkamalo Lampas ko, sa 4 ka oras nila nga tani, kung pwede palang
overtime sila, ti overtime ng 4 ka oras mo, no? O kag wala labot sa working hours nila. Miski pagpaway nila sa rek, hindi man sila pwede couple sa pamilya pagit na nila. Isa pa na. O, akit na ito sang picture. Aware man sila man sa ilas ng sitwasyon man mo. O, makapauli na sila tuod, paway sila, pero distance man sila Japon, sila na yung pamilya. Kailangan it's either maaara lang sila yung kwarto, layo sila. Huwag palapit man gid sila, it's either ilalawas putso nila o kung ang maistorya ilang putso nila. Wala, buti pagabot sa balay, paway kadali anay kag mag, kuhan shower, anay day. Wa, kagid magtiner, it's either kita mapaway ka sa gwa, nailis ka sa gwa, maligo ka sa gwa, basta hindi ka lang, amo rin siya ginobra sa iban, the part of their preventive measures, no? Kaya mo nagambal ang iban, mas maitinir na kami danay sa police station, naman nag-duty na namon, diretso naman kami. Pero usually yung duty nila is 12 to 12. So, example, salud sila alas 12 ng kagahon, kuha naman sila alas 12 ng ugto, balik naman sila pagkagahon, balik naman pag-ugto. Grabe, no? Like, totally different yung obra sa regular ng obra. Subong kay kung sa yung obra, iba na pongko sa desk, iba na patrol, malibot, subong lain obra. Para sila sa field, magtininduganay, kang magulat, kang magbantay. Chris Ati mo mga buyayaw pa. Lolingod ni si karga tapas ng obra sa subong sitwasyon. Amo ni kit ang usually, wala labot sina. Kaya isa pa pala dyan na imunong ko lang bala sa ato mga frontliners sa kapulisan bala kung magbakal giman sila sa mga fast food chains bala. Kung pwede bala, gamay lang nga pabor guro, unahon anay ang aton nga mga kapulisan ay magbakal pagkaon guro dyan. O sa mga restaurants, no? Oo, okay, may nag-report din sa ako sa may Lupwest East bala, sa may Jollibee bala. Bakal to atong frontliners kapulis, ahay gipapila pa kag ti gapilila ka daan ang mga grab ka daan ka mga food panda dani oh. Pati mas mali na ko tanan lang isa to express. Tani bala gamay lang tani gin paunan lang ato kapulisan kati bakal pagkaon no. Amo na ginatawag sa express lane kung may mga privileges bla. Oo, gamay lang ka konsuelo tani basta ato kapulisan ti ano ginaya mo bakal sila pagkaon bisan sila na unahon kadali bala. Man mayo gina nga suggestion. Ati ang kilala ko to nga kagina to bla sa akong yung picture balok ko to sa. Actually, mananawag sa ako din nga pulis before ko bang pungko di mo. Aksyon Eric bunuha dabi kay may na upod kami itong frontliners kaya bakal sa may Jollibee sa Lopwest East to. Tida mo daan grab gadaan kag food pandang nagapila. Yes. Hindi pa pila panila ang pulis ato nga mabakal pagkaon para nga kanon nila ti ang pulis way na lang kakakuan wala lang pila naglakat na lang eh. Kay ti kinanglan man kabalo ka subong ang atong posible mga aksyon tiga bakal man pagkaon na lang ang mga polis subong. Kaya hindi na mo na enough o nagidman ang donations wala nga kakaabot. Hindi man naguro manain nga unahon tabi sila na for them time lang ni Bladjan. Sige, no? Kaya kung sunguna ganit sa regular nga baklanay na express lane para sa senior citizens, sa pregnant, PWD kagiban. Pwede ito naguro ma-reactivate liwat, no? Kaya hindi mo naguro aton nga mga iba nga pamuluyo nga dapat sila unahon kasi siyempre harap sila sa dalan mo. Even actually, ang ginobra si Iban, pagsulod mo, pupungkoon ka na lang ko ang ka-order. Lahi, pwede mo na yung madiretso na lang to order, hindi na kinalawang pila sa counter. Hindi, kahit i-on po na yung mga gaana sa tiig talupangod. Kabay pa? I-coordinate na kay Sir Carbon sa MBCCI. Sibla may idea si Sir Carbon sa MBCCI. Matagaan manabi, gamay nga paborbing nga nga mga frontliners kung magbakagi mapagkaon sa mga fast food chains, bro, unahon sila na mayo gina nga idea para man sa ila, no? Hindi lang sa ila nga mga polis. May sindihan man sa iban nga mga customer, sa iban nga mga fast food chain, nga dapat unahon sila kasi aras sila sa dalan mo. Buto mo na guro sila. Police guro, pati mga medical workers, no? Tanan nga mga frontliners nga possible. Gani, dyan. Usually subong, direct. Sila ko tagaan sila gamay nga pabor bala dyan. Muna, kaya usually subong makitanda ni, supposedly, ang mabakal sa mga amo sila yung mga establishment nga makitaan mo gitman tani ang mga amo na yung frontliners kasi may home quarantine pass iban ka allowed nga magkadto magbakal sa mga fast food chain mga ka-aksyon karon nga po sa gihapon nagapabilin ang hambal sa iban ati bala sa mga motorista nga mga salawayon pag nag-take advantage nga kung although home quarantine or rather sa enhanced community quarantine, ang Bacolod Traffic Authority Office hindi na mapuntat sa pag-implementar ng pila ka mga lagi. Abal ni Bacolod City, Bitaw Head, sa Tenant Colonel City of Sibutse, sila nagsala. Kahit yung Bitaw,
ginabantayan ang sitwasyon kadalagan sa trapiko, ila observation, tani, light na gid lamang. Ang traffic situation sa palibot sang syudad, paling nagakalabot ni light to moderate action erect kay may mayara pa mga single tricycle nga nagabiyahe sa Gyapon sa palibot sang syudad. Okay na tani sa bitaw kung mag-light to moderate kay mga tricycle kag single nga motor kung ini for private purposes gilamang. Kaya madamo na sila mga around 189 mga single nga motor, tricycle nga nadakpan sa Abril 7 nga ginagamit sining mga salakyan ginamit kita natin sa dalanon karon nga po no. Ang iban sini nagapakuno-kuno nga for private purposes. Tapusan kila iya gina ang ilam ang balas sila sa pasero pamilya ni nila. Pati ang pasero maupod naman lang niya sa rason sa pila ka mga driver kaya kinanglan naman nila nga may katuan. Tapusan kila iya ginabiyahe nila Aksyon erect. Tamo nang bali sir asibutse mo ning blang mga bintahuso nga mga tao bisar nga amo nang kakatabo gamito ng home quarantine pass para makabiyahe kung makagwa sila tagsag ka mga puloyan. Ang kakatabo pa kay ti doble ang ila naman nga pagpanukot ning mga pasero nga sakay nila Aksyon erect. Madali ang bali asibutse bulbantay lang kay kamuman ang amon ginabantayan ang iya dili paglaragwais palibot sa Bacolod karon nga po may mga pribado nga salakyan nga nagabiyahe pero inisip po nagid lamang Aksyon erect hindi nagid sinaamok kadamo. Pero ini nga adlaw do ko dabo nagluwa sa sakyan no. Mga pribado nga salakyan kalabanan sin Aksyon erect ang ban ni Sir Asibutse ni mga salakyan bala nga nakaangkon sa provincial pass na bala. Sa duwa sa Metro Bacolod nga ginapanugutan makasuldi for person transaction mga transactions nga iban pa. Pero usually gid kuno ang nagaginawa diri sa within Metro Bacolod ya. Kung pag-regulate sang provincial car pass do man pisa pa niya buwas? I think ang I guess yes provincial car pass is tomorrow. Pero kalabanan kuno gari nga mga salakyan nga gusto mo ni mga salakyan kibla mismo nga sa luwas sa Metro Bacolod. Kami mga transaction diri is either mga provincial nga mga official service vehicle. Diri ko sa within Metro Bacolod hindi bigyan mo sila kanamong salakyan. Okay. Makitaan kay ti kalabanan diri miyara na bus ka nagabiyahe. Pag nabalis sa Asibutse, kung magwa ka mamakal ka sa libertad, kung pwede mo lang man tumabakal sa tupad sa imo og saran dira ko sa inyo lugar, hindi mo lang guro bakal ka kay pa hindi ka na magwa. Doon dumago tong gindakop diba sa pulis to lang ano to bakal medical ano to by Gisek. Bakal sa by Gisek dito sa Alin sa Granada. Sa sa Libertad mo bakal by Gisek. Kundi discussion. Gani no. Ito kalayo karason niya no? Oo. Tama lang po sa problema. Ano yung mga bilita ka bakal sa imuto barangay mga palibertad ko gid. Lain to kayo lain to resulta imbis nga sa makikando polis to makikando. Ayo. Goodbye gito. Right gito no? Nag-goodbye. Polis gani ang sarili ko na to sa post. Ano to? Ay to sa post na batayan. Ang ambaga ni Dre Asibutse, kaya katabo din yung sunag-sunag, mamakal sila sa libertad. Kag magbantay sila sa mga service bus. Ito hindi makunobla reasonable nga magbantay ka service bus. Kaya yung service bus, para ini sa mga medical workers. Correct. Kung wala ka sa lakyan, nangumpra ka sa libertad, ang vote mo silingon, ang best Asibutse, masakay ka sa essential bus o kasi mga bus ng mga essential workers. Balti kung magpuno-puno, nagdikaroon ka mga medical workers, tub-tub magkapida. Hindi ka salin. Ang bali sa Asibutse ito, hindi maging maayo nga rason, no? Gani. Magmakal sila kang pasilang sunarek. Kung pribado nga salakyan, hindi, ang bali sa Asibutse, hindi ko mapitestingan nyo kag magkaloko-loko o kung magduko o kung naman ako, bla sa likod sa mga salakyan, bla? Gani. Kaya bakit ka polis, hindi ka mo karason sa insakto. Nang usually sa iba, obra sa mga pribado nga salakyan da. So, ilang may mata sa likod ng salakyan to, sa mga comforter, iba da sa may mga SUV, bla? Kung mga dark parang dyan, nasulod sa likod. Ang bali sa Asibutse, hindi mo abusuha ang ilang quarantine pass Aksyon erect, no? Gani. Si Police Lieutenant Colonel of City of Asibutse ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Medical workers, ang lapit mo sa Ceres? Opo. Kasi alam mo siya, paulit-ulit mo lang ginagawa. Ang Ceres, hindi naman talaga para sa mga medical workers. Isa talaga yan siya para sa mga health provider at mga health worker. Although, merong nakalagay na essential worker, second priority lang sila, sir, kahit na may essential worker na nakalagay
priority dyan isakay, mga health worker. Okay. At mga health provider lang po siya. Oo. Sir, so far, kamusta po yung traffic sa Bacolod, sir? Amidst po ng enhanced community quarantine. Naku, napaka-taway siya. Ang problema lang man natin dito, yung mga tricycle, at saka mga motor na gasunod sa libertad, tapos hindi na-observe ang social distancing. At saka sa mga ibang lugar, ginagawa nilang means of transportation. Oo. Di balan mo siya, bawal gitna, tungkol sa may executive order si Mayor, executive order number 26, section 5, na all mass transport suspended. Oo. Kaya nga sir, ang dami namin ngayon na takpan, narisyo pong gina-impound namin, tungkol siya pag violation nga yan ng section 5 ng executive order ni Mayor. Mga pila yan, sir, nadakpan? Estimate lang, sir, ng mga salakyan. Since April 7, sir, April 7, meron kami subong 189 na natakpan, natikitan, pero ang impounded namin, ma'am, sir, 63. 63. 63 ang impounded. So, assorted na yan, may ara na yan na tricycle, tricycle. So meaning, sir, may penalty to sila, no? Oo, yes, sir. So, ano na lang, sir, abiso mo sa kanila, sir, para hindi na po madagdagan, no? Ano, sir? Ano po yung abiso natin sa kanila, sir, para hindi na po madagdagan itong nahuli, sir? Yes, sir, magkano na ko ginaampal ako sa mga nagka-incident man tasubok ang situation natin sa crisis na may crisis tayo dito sa coronavirus. Pero hindi naman ito ang ang time para maging hindi ito para oportunidad para sa kanila na magbiyahe tungkol sa bawal nga tayo tungkol sa ang gina-observe natin ang social distancing. Oo. May mga natakpan kami dito na ginagamit ng tricycle pa rin pagbiyahe plus sukot sila, sir. Okay. Sa mga pasahero. Oo. So, ginapandam natin sa mga driver natin na hindi na sila madamo na tungkol sa takpon itamon sila at ang kanilang quarantine pass, ipa-recommend namon na i-confiscate. Tungkol sa yun, sir, ang ginagamit nila kung mag-agi sila sa mga checkpoint, inapakita nila ang kanilang mga quarantine pass, tapos i-ambalan nila na ang sakay nila, mga pasahero nila, pero sa tutuod lang, mga pasahero ganito, oversupport nila. So, remind natin ang mga driver natin na subong na kooperar lang tungkol sa ito na masyarato naman Okay. So, ginagawa ito para malabanan natin ang problema sa coronavirus. Sige, sir, thank you. Good Ng Colonel Luis City, Sibutsen, sa Bacolod Traffic Authority Office. Hindi may rason masisir, no? Ha? Hindi may rason masisir si Butse. May rason, kidaksonere, kaya ginobra mo yung magbiyahe ka. Gani? Hindi dapat ka magbiyahe, kaya dapat naka-quarantine ka. Wala man niya gina-allow ng pagbiyahe sa may Bacolod, kaya rin mismo aksyonerek, no? Correct. Mass transportation, bawal na. Kinala magbakal, within lapit lang sa ilatag sa kamang area. Kaya kung natin makita, Andre, kung nagasiling nga nagabulubugat ang traffic, paano hindi mabugat ang traffic? Idamo sa lawayon, yung mga single nga motor, Laban. mga tricycle nga nagabiyahe, amo na nagapadugang-dugang. Ang pribado nga salakyan, pwede po di ko na mag-consider, kaya kanabanan, sila may mga trabaho, may mga rason, kaya makita, ano man sa tubang sa ila, dara ba lang nga bintana or rather sa windshield sila salakyan. Subutang da it's either nga for official vehicle kang iban pa. Masasibot say nga juta ay mga damar sila damo ang nagadang biyong para magdulong sa mga ayuda kag bulig sa iban. Yes. Kalabanan da naksonerek nga mga banwa kag syudad. May kanya-kanya nga mas detahiya nga kung magkadto diri sa Bacolod para mag-withdraw sa ginatawag ba silang ayuda sa social amelioration program. Di maturo land bank sa iban nga mga lugar. May ara sa iban. Pero iban ang surik nga mga lapit diri, dito rin kina makatos Bacolod. Mana nga ba sa Sibutsen nga tani ko pero tanan nga mapupulong especially mga motorista. Agon maganagan aton diri ginatamda no mga single nga motor gari ni mga tricycle di may e-bike. May e-bike pa eh. Tanan no dala sa may mga e-bike kasi lang pang impound. Sa may Bacolod Traffic Authority Office nga talatan ng sunareka. Gilawaro na. Nga hapon nagasanbay ang tanan ng sunareka. Gilawaro na guro dyan, dako ng penalty. Dako ni mga libo ni ang sunareka usually. Sa mo ni ka gulalabot sila naglapas ka pa sa ECQ. Depende na sa may lang rin may pagdakop sa ibang priso. Gasa pag ibang sa ibang priso kay di mangampol gid sila sa kaso pagka tapos na ng ECQ action direct na. Laban eh. Ni patpatan kay taton mga kagsyon ang sitwasyon sa Barangay Granada, Barangay Tacoling,
Hindi ka magpati, pero pwedeng preparasyon sa doon ka barangay. Oo. Alas 2:30 pa lang tapos na. Atuod ka, Barangay Granada? Oh, Ang takuli mo man. amo man, pwedeng preparasyon nila kay pating pag-photocopy, yung pang-cover na lang nila sa magdugay. Ay, very good. Pati ang mga bangko, ngalan. Oo. Preparado, kibusugin na sa Barangay Granada, plastado ang bilog na jail na. Ah, okay. Karon na, ang mga pagparehag sa mga barangay kapitan. Tumati anak siya nagdidima sa aton gyapon nga pagpangalagada. Rakta diri sa madol ang taglibot sa Bacolod Aksyon Gandhi. Sunod na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Yes, John, salamat kasi sa nga report live dira sa Patrol 2. Tamo na ang panawagan ni Police Lieutenant Colonel Luisito Sibotse, ang tagapabuno sa Bacolod Traffic Authority Office, kag chief man sang Traffic Management Unit sa BCPO. Hindi na lang kita magwa kay sabi nyo, why ga operate ka nagapanakop ang ato nga mga traffic enforcer. Amo na gani ginadakop nila. Kaya nga, si why ka mo rason takpon da, tricycle ka mo da, motor ka mo da. Ipagawa nyo pa nga medyo unabi da, wala nyo ginagamit. Pero sa pagkabatot, ginagamit nyo sa magbiyahe-biyahe da. Kita nyo, damo ang na-impound nga mga tricycle, motorsiklo, e-bike sa sulog compound sa BCPO. Ang niya, balda na ka mo da. Guwa-guwa ka mo, way ka mo sang home quarantine pass. Kung may home quarantine pass ka mo, dala ka mo tricycle motor, way man mameristro. Kulang man ang ORCR. At tilabang ka mo sa balda bida. Kay ang mga personel sang BCPO, TMU kag bitaw, ma-operate ginaya. Tamong number coding ni sa Bacolod, dako ka rin ng buligs ni mo. Na reduce ta ang pagsulod sa mga salakyan sa ibang nga Magbanua kag syudad padulong diri sa city proper sa Bacolod. Karon ka mo naman ninyo nga mga tricycle ka tricycad, e-bike, motorcycle, mapasaway na mga mo. Mo na nga wala man untat ang operation sa aton bitaw kay titan-aw nila namuning pagutok ba kada kapasabad sa syudad sa Bacolod. Tikabay pa nga kahatag ini serving eleksyon sa mga motorista naton. Lawig-lawig pa ni. Hindi kabalo kung ano ang mga recommendation sa aton nga mga city official sa katapos-tapusan sa bulan sa Abril. Ito may mga posible, kabay pa nga may mga matabo nga modification. Like na tabo man sa atong mga probinsya. Ito may mga ara na yung mga sarang baligyaan nga makabukas. May mga tricycle nga salang makabiyahe sa ibang Magbanua kag syudad. Pero limitado ang pasero. Importante da ang social distancing kag ang pagsuksok sang face mask. Munang dapat nga ipatuman gid durante nga ginapanilagan ta ang dalagan sitwasyon sang sining krisis nga atong ginatubang. Kini natabo sa Banwa sila Castellano, kako naman nga problema sa atong gobyerno provincial. The other hand, ang atong nga mga local government units nagahimo man sa pamagi na hindi na dugang pa sakit ulo sa atong gobyerno provincial kaya gina-assess sa atong gobyerno provincial kung ano ang dapat ibalik kag kung ano ang dapat hindi pa ipagbalik durante sining krisis nga ginatubang. Ang timon kung sa mga sakayan pa ara man gyapon ni sa aton nga mga pumuluyo. Sundon ta lang bala ano man nga panugyan advice sa atong gobyerno kay ina para sa tanan naton nga kayuhan. Yung parte niya sa social amelioration program na ginapanagtag sa atong gobyerno, sorry gid sa wala maka-avail. Ano makaiti, limitado lang ang SAP form.
Hindi tanan makomodate sa barangay. Kung ako ganaya pasugtan, kung may mga krisis katulad sa inyo, dapat ka ng budget, irikta na lang sa barangay. Kung ako yung barangay kapitan, kung pila ka milyon na matupa sa akon na barangay, partidahon ko na sa tanan nga mga household, pamilya, tagaan ta palalarias, ang 6,000 na kung ipanagtag mo na sa tag-isa lang kalibo, kundi ano pa katawo ang makabenepisyo? Or if natin mo, nabi 2,000, tatlo pa katawo makabenepisyo, sa isa lang, muna blao. Kasi nga manggarano ka magkupigado basta palalarias. Ano yun ang kilala ko, tani ang mga budget na bilas ang sap-sap na aksyon na irik. Tani nagrikta na lang sa barangay. Iti kung tanda kayo ka barangay kapitan, hindi ka lang kurap, kasi kapitan, itulungao mo na i-divider mo na sa household or number of families sa barangay para tanan sila makabaton. Hindi everybody happy pa, di ba? Ayo, tigaling mo na siling ko. Wata da may mo kati disenyo na yan mo sa aton sini gobyerno. Ay kati subo lang kay ang iban at ni suppose amo ang makabaton ahay do wala pa madala sa kayuhan sa aton gobyerno. Ganon mo. Huwag din mahimo. Subo man ba tsagon protein? Huwag tada mahimo. Di partida sa La Castillana nga problema, hindi na amat-amat na address ang alkalde. Na punggan anay da ang mga residente sa barangay na to nga magwa sa barangay nila. I think may mga pulis na guro or militar agin padala dira sa sinang barangay para mapunggan ang paglagaw o pagwa sa mga tao kag magsaylo sa ibang nga barangay tungod sining report nga positibo ang isa dira sa mga residente sa barangay na to La Castillana sa COVID-19. Doon na alarma naman ang atong probinsya, pero nevertheless, importante nga hindi na maglaptop pa, kag malat na ng iban. May mga ginahimo na nga pagdiscovery ang aton nga mga authorities sa mga tao nga napalapitan sang sinang nangin positibo sa COVID-19 nga taga-barangay na to, Banwa sa La Castillana. May mga na-meet na sa mo. Tik mandalagan kag Estefanía na mga pamilya ya kakilala ya mo ginaang balantayan mga contact tracing ang ginahimo subong ang aton sini probinsya aton Bacolod para nga hindi na madugangan pa ang numero sang mga COVID cases diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ay tawag nga pagsoksok sang face mask, ay tawag nga social distancing, amo ginang pinaka-importante sa tanan. Agod nga hindi kita malatnan. Kay kabudlay subong sang sitwasyon ti amo slim lang nga pigado pa ta. Makakakubil patabaw sakit-sakit gina nga sahi sang problema. Mayong hapon dira kay Vice Governor my good friend Jeffrey Ferrer gapamati sa Subong ho. Salamat gid Vice Gov. Upo jegli si James Libat.
Ay, sa malusod mo ko. Pamatik si James Libat. Ano si James Bibangko? Ay, Diyos ko. Sige. Amay nga po na kay Vice Governor Jeffrey Ferreira. Nag-monitor sa Subusa to, no? No mahuya, mataba. Malusod mo ko sa pulungkuhan. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 5:36. Magabalik ang inyong sininga palatuturan Aksyon Report Afternoon Edition. When we come back, balik ang report sa ato sininga patrol unit reporters. Report ni Aksyon Dale Salazar. Kagbalik ang report ni Aksyon John Diaz. Pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka,
at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Pabalik diri sa ato sila papalagat Aksyon Report Afternoon Edition Martes na presentation sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinovea, talos lang ko diri temporaryo Aksyon Eric Magbanua. Check ko na si Aksyon Dale Salazaro. Parte sila report nga ang syudad sa Bacolod all set na sa pagpatuman sang pag-regulate sang provincial car pass umpisa buwas nga adlaw. Yari ang detalye, report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, may hapon, please come in. Aksyon Eric, preparado na ang gobyerno sa siyudad sa Bacolod sa Para labanan ang banta ng COVID-19 nga nag-uyat or mayara sang provincial car pass akon PCP bangon niya ang ipatuman starting tomorrow buwas nga daw Abril 22 Aksyon Eric. Ini ang base sa Executive Order number 31 kagin papanaog ni Bacolod Mayor Bing Leonel Dia Aksyon Eric. So kaina sang aga gin paidalom sa orientation ang tanan nga mga police commanders kapulisan nga nagaman nga nagabantay sa mga check-up points kag borders sang syudad angot sa mga ano ang dapat himuon sino ang allowed nga pasudlon kag pagwaon diri sa may syudad sang Bacolod Aksyon Eric. Ang PCP nga gin-issue sang Provincial Government of Negros Occidental amo ni siya ang mga nagauyat Aksyon Eric sang PCP ang iban diri sa ila kalabanan ang gikan sa sugar industry. So sila ang permitted no nga makasulod sa Bacolod City kun ang plate numbers ang ila sining nga salakyan ang nagatapos sa 13579 o kun odd numbers adlaw lamang sang Mondays, Wednesdays, and every Friday Aksyon Eric. Samtang ang may mga PCP naman kagang ila salakyan ang plate number nag-end sa even or 02468 pwede sila makasulod sa Bacolod City sa adlaw sang Martes, Huwebes kag sa adlaw sang Sabado. Samtang suspended naman ang tanan nga pag-usar sang PCP sa adlaw sang Domingo Aksyon Eric. Although may pradiri ka mga exemptions no, sa pag-implement sining Executive Order number 31 like ikaw government employee nagatrabaho sa provincial government or diri sa may BGC kung ikaw yan naga-star
sa iba na nga banwa or syudad diri sa may probinsya, pwede ikaw makasulod Aksyon Eric. Bisan wala ka na nagauyat sang provincial car pass. Pwede man frontliner. Okay. Naulid naman mag-present sang PCP kag kun may mga background ka nga mga bulong, hindi naman kinahanglan no nga mag-present sang PCP Aksyon Eric kag kun ikaw ang frontliners nagatrabaho bilang police, medical health workers sa mga hospital diri sa mga syudad sa Bacolod kag in case sang emergency. So sunod kay Attorney Bayatan nga nagpatigayon kay sa orientation na pod si Vice Mayor Sid Familiaran. Okay. Preparado ng tanan since nakahibalo na-educate na no ang kapulisan kung ano ang dapat nila nga himuon. Umpisa buwas nga daw. Ang purpose ba lang sa Action Eric in Executive Order 31 ni Mayor Bing nga malimit bala ang pagsinulod sa mga salakyan dito sa Bacolod City bilang additional nga measure sa pagpakikaway kontra COVID-19. Hindi man maglayo na sa number coding ni sang aton nga HQP, no? Like Action Eric, almost the same no ang usage sining home quarantine pass kagining provincial car pass nga muna ti even numbers muna siya sa adlaw sang Tuesday, Thursday kag Sabado kag MWF naman para sa mga even numbers nga holder na sang HQP o ilang HQP naga-end sa sining mga numero. Same man ang ining provincial car pass o galing ginabasihan sa katapusan nga numero sa plate number sang salakyan. Ari ang interview naton kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Oo, ng Executive Order 30. We will start implementing it tomorrow. So, ang policeman at nung kabalo na sa mga hipograpon na sino? Yes, ang PCP is the provincial car pass. No? Ang aton sini, ang purpose sini is, this is simply for transit. No, magambal kitang ginusar lang ini siya para lang gidya makaagi siya sa Bacolod. So, ang isa sini sa pag-implement naton is kung halin to siya sa south, ma-enter di siya sa kabog na checkpoint dira sa Panokoy Highway. Liko di siya sa maliko di siya sa di siya maliko sa may Sigasco, Panokoy, turn right. Labot to siya sa punta sa circumferential road. Diretso siya, no? Hasta nga malabot yun dito sa bangga sang ruins, no? Kokon, onward sa Tatapa. Sang tinog no, ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan since siya ini ang nag-serving focal person sang syudad sa pagpakig-angot man kay Dr. Jonathan Lobaton ang Chief of Staff no ni Negros Occidental Governor Eugenio Silacson para mangin synchronize kag plansado ang mga policies nga gina-implement sa Bacolod City upod ang Kapitolyo Provincial. Update sa baldagikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ayo, salamat kinaksyon na Dale Salazar. Tamo nang isa sa mga tuyo, gid, na ma-reduce man sa gihapon na pagsulod sa mga salakyan diri sa syudad sa Bacolod. So, mo itong mga gin-mention ni Aksyon Dale, mga salakyan nga exempted, sa sining provincial car pass nga magasulod diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:48 na sa aton sining pagpalagat Aksyon Report Afternoon Edition, Martes nga edisyon. May hapon dira sa kay amigo ko Agustin Barayoga, kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Congratulations. Ito nakasulod ka sa SAP. Sa kay Engineer Arthur Norman D. and family dira sa Barangay Takuling. Engineer, may hapon da sa imo. Kamusta ka? Hindi ka magawa-guwa. Kay basi ko masugata mo ang COVID ta. Si Sally Abalahon si Peda araman naga-monitor sa aton sining pagpangalakan. Hali sa report ni Aksyon Dale Salazar, check tang report ni Aksyon Eden Naboso sa pila ka mga natipon niya sining report gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Eden, may hapon, please come in. Action
Eric, nagpangayo sang pasaylo si Governor Eugenio Jose Lacson bangod nga namiso ko na cancel ang flight sang 62 ka mga negrense nga stranded passengers dito sa Manila. Ang ila sinila una inedya sang hapon kung tani kaina nga flight papauli diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa virtual conference nga ginpatigan sang gobyerno probinsyal, ipayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga wala makasakay ang ini nga mga stranded passengers bangod nga nag-require sang interagency task force sa national sang IATF clearance nga ti suno kay Lacson wala man ginapangayo sa mga nagliligad. Dugang pa ni Lacson yara na sa airport ang mga pasahero kag nagahulat na lang sang scheduled flight. Ugaling las 3 sini nga hapon na nila nabaton ang clearance gikan sa AITF National kag ang eroplano nga ilas akyan kuntani ang may mga cargo nga dala nga dapat na ipadala. Rason nga naglupad ini sa scheduled time kag nabayaan ang mga pasahero. Sinklaro naman ni Incident Management Team Commander Dr. Jonathan Lobaton na ang clearance nga ginhatag ang para lamang sa nasambit nga flights kag kun may mga masunod pa nga repatriation kinahanglan naman liwat nila nga magkuha naman sa panibag-o nga clearance gikan sa gihapon sa AITF National. Pamati naton si Governor Eugenio Jose Lacson. Public situation or no. What it was this morning. Do you know that our next passengers were already on board the bus of Cebu Pacific, just waiting to go up the plane, and they were held up because they required the IATF clearance. This was never asked before. And of course, Cebu Pacific was carrying cargo for Negros Occidental. So they had to leave. Okay? So I understand they left 1:30. The IATF clearance was given to us 3 o'clock. So our Negrenses missed the flight. Okay? But we did everything, you know. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon Eden Aboso, report gikan sa Kapitolyo Provincial. Good afternoon, Aksyon Eric. Monitor lang ka media. Bailosis family sang Abada Sky, Vista Alegre. Ikaw naman sa hapon pre, monitor lang ko dia. May hapon dira kay amigo ko Noel ko dira sa syudad sang Silay. O sa kay amigo ko dira Noel ko kag sa bilog nga pamilya mayong hapon dira sa syudad sang Silay. May hapon Aksyon Eric, tami ako lang da Papa Ernesto kag Mama Crescencia kapamati gisubong sa imo, God bless you. Aisa Vicente Muarez Sorinio. May hapon dira kay Mary Jane Saludares. Good PM Aksyon Eric, kakadlaw gid ko bala sa imo James Libat gid ya. Ay lang kay Nanay Felix kag kay Jerome Lipanya, John Villarin, kapamati gid kami diri subong. God bless you Aksyon Eric. Alin kay Rosalie Elizalde. Good PM sa amon mapisan nga kagawad barangay Panokoy Aksyon Eric, Aksyon kagawad, Aksyon agad bo. Tumahuya man ta kay Madam Sali Abalahon si Peda. Salamat gid Madam. Ang comment ko bisan isa na lang ka pusong pasong bugas kada pamilya para tralapod tanan wala sabit kay ang bugas importante gid sa panimalay. God bless lang ni Raquelinia Lumawag. Aksyon Eric, may hapon sa imo, check attendance lang May Action Night Patrol pa karon. May ara pa ya Toto Jeff Chavez. May ara pa Toto Jeff. Talaos lang ko diya basta Martes gani. Ako di ka pungko sa trono ni Loverboy. Ore kagid Action Eric, dapat kada pamilya 2,000 wala pa tani reklamo. Diri sa Hong Kong $10,000 hatag sa gobyerno nila sa ila. Bawo ko dalag ko no. Worthy gali. May hapon dira kay Mama Bethilaw sa Binalbagan. Ma, kamusta ka da ma? Si Mama Bethilaw sa Binalbagan. Di ka da bagwa-gwa ma? Kay alamagon kagibras ang COVID.
Kay Manang Bekelao, Kumari Jan Silao, Kumparing Nelbert Adlan, kay Toto John Berg Jud, Philip Jud, Alkin Jud, kay Kumparing Jekyll Jud, Ihado Aljan, kay Nene Lauda. Mga pamboys dira sa may shell sa Binalbagan, wala na dayaw untat ila radyo. Mga empleyado, security guard, sa Kedan, sa accounting department, sa Bisco Binalbagan, kapamati kita sila da. Adlaw-adlaw ginaya. Labi naging si Miss Nora de Mebildo, kag si Mr. Levi Frias. May hapon dira kay Evangelista Rolanda. Aksyon Eric, patamyaw kami Mamar family sa San Miguel. Alin kay Albert Clean Mamar Sabid ang Panamyaw. Kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Mayong hapon lang si mo. Sa kay Mrs. Budra kabataan mo kung amo dira amigo ni Toto Catalbas sa may puno lunok kapamati kita sa. Si Engineer Nunoy Galunanda kag si Ma'am Jolie Hamandres ang All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan Araman. Ang mapisan nga kagawarding LTO Chief sang Bacolod, Mr. Rioben Tampos Araman. Ga pamati man sa. Balikan ko rin si Aksyon na Jan Diaz sa patrol na sitwasyon sang Bacolod. Kay subong ang kwan, ang tagtagana iti siguro ba si buwas naman. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion da mayong hapon. Kapamati si Maninoy Maing, kag si Maninay Chari Salvacion da. Ay, puwerti. Tamyaw kay Nanay Bining, kakaitan tatay Tuma sa barangay sa Magbanua, Valladolid. Mayong hapon, Aksyon Eric, alin kay Elmer Rigula. Si Chay Bining, amo na sa unang namin magluto kwan ng ibos kag butong bla, sampat ang kape. Abot si GC Tabuyan, GC Tabuyan, si Lupot. Kapabati kita sa aton mo. No? Ara na okay noy. Balikan tayo sa Aksyon dyan diya sa patrol. Jan, napis kang back? Actually, siling ko na, no? Kaya na dito sa lugar gini mismo, sa area sa Barangay Granada, sa likod sang ila, darang nga Barangay Hall, namtang darang isa ka covered court action area. Dito nila kagin patigayon kay nang panagtaganay sa ila social amelioration program, CONSAP AB. Okay. Sa mga around 1,303, no? Mga lapit 1.5 kuno kay doon na dugang-dugangan actually reka. Amo ni panagtaga nila kay nasang ayuda sa area mismo sang Barangay Granada. Ini do first batch pa lang kay kumudugin tunga ini sa tatlo tanan ka mga batches. So nauna karon nga adlaw action rek ang nami diri kay temprano pa amo to expected nila mga alas 8 alas 9 abi na makumpisa na. Kaya mga tao nagkadto na bala alas 8 alas 9 pa lang but hindi matutukay na sa area temprano. Pero ang actual nga start kid ang panagtaganay kay sang pagproseso ang validation nag-umpisa na tak na alas 11 sang aga. And kanasig sa ilo movement kay tinaplastaran nila nga daan ang numbering, ang control sang mga pumuloy na kasulod even up to the last nga process amuning pagpa-picture kapag wasang laragway. So yung kalipay gid ni Kapitan Alfredo Itik Talimudao sa Barangay Granada ang dumayo man ang kooperasyon sa mga pumuloyo kag damo-damo sang volunteers sa motong maayo kay Aksyon Direct nga nagadugang kid sa ginatawag nga crowd control. Agod hindi sila matamaan kay hindi dira magsunalisa sa ila kay na nga protocol or proseso nga ginapatigayon Aksyon Direct. Overwhelming kinakibot si Kapitan nga mga I think 19 bilang cashier amo tong rason kung dasig Aksyon Direct ang movement kay ang pagpanagtaganay sang ayuda sa area lugar. On the first batch, sa panagtag, kamusta? Praise God, no, kay ka smooth sailing sa aton, sang flow sa aton nga, well organized sa behave sa mga pamaluyo. So, na-delay lagi kami sa, sa paymasters naton, sa mga cashiers. That's because nga, nag-abot sila sa mga 11 na. So, pero just the same, natapos namon ang 1,570 something lang at exactly 2:30 na tapos kaya wala pa kami break na mo tingin na so 5 to 10 minutes lang ay break kaya ako tumot nga gutom na gid pero 2:30 natapos namon kay bastado ang mga
aware na kung ano ang ilang number nga kukutin sila makadto with of course sa amon nga mga photo documentations damo kami volunteers so we'll organize. Actually, ang kabahin gid lamang sa aton interview kay Kapitan Itik mo daw karon sa Aksyon ay patrol pamatiana kabugusan nga interview na kay Pan. Okay. Ang pila ka mga barangay kay tingambal successfully natapos ang pagpanagtagana sa area sa barangay 35 Aksyon. Wow, very good. Matapos ka suspend temporarily kahapon gin-resume kay nasang aga although the same ang sitwasyon at least mas sa plastam nila kaya nakabutang sila sa nagkaigo man dito nga mga lugar para ma-maintain ang ginatawag na social distancing Aksyon Erika. Balik tagikan sa Matol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz. So nasa bato na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat dyan sa imo sa nga report. Ang sugpon sila karon sa Action Night Patrol. Ito ko namin, lagi ka smooth lang sa daragan sang pagtaganay kung systematic bala ang proseso. At least sige-sige wala untat, kag tanan, matatapan. Importante da ang pagsoksok ng face mask, kag ang natawag nga social distancing. Amo man lang pinakasimple. Ha? Amo man lang pinakasimple nga himuon sa mga nagakuha sang kayuhan halin sa gobyerno. Buwan ko panahon sa atos sini nga pagpangalagad. Action Report Afternoon Edition, Martes Edition, takop ini temporaryo, balik ini buwas sa inyo na regular anchorman. Sa atos sini nga papatrol unit report sa action nga napalagay karong hapon. Sa technical side diri sa atos Studio A, broadcast engineer Nalmar Madera, o po diri kay IT expert Sir L. Ray Dutilios, transmitter control tower Barangay Talog sa Lansang Bago, si broadcast engineer Bernie Villacanas. Opo yung napangalagat karong hapon sa kay Aksyon Eddie Naboso, kag Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon John Diaz, ato nga piloto sa patrol to si Aksyon Ninyo Bugin. Sa News Center, Aksyon Ann Dipensor. Standby na sa masunod ng programa. Kitanay kita sa Action Night Patrol, las 9, tuto alas 10:30. Sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon na Hinovea. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanua nagasiling. Salamat kids sang inyo sini nga pagpamati. Tubtubwas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon